Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 7:14. This time check is brought to you by ACS World-class quality. This time check is brought to you by Nga oras ginadulong sa inyo sa Epic sa sarap, Epic sa kulit. Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa aton mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, Hava Pension House nakatuman sa mga pagsulundan sa National Building Code. Masobra 2,500 ka kilos ang expired nga karne gin-turnover sa isa ka kompanya. Sa balita nasyonal, mga atleta kag bisita nga marakpan nagausar sang vape pagadakpon man. High school teacher ginaimbestigar bagod sang pagpakita sa pornographic video sa iya klase. Sa balita international, rescue efforts masgin papasok pa sa Albania kasunod sang 6.4 magnitude nga linog. Sa sports, fist joke nagpahayag reklamo sa mga foreign athletes sa SEA Games, planchado na. Balita Entertainment, Heart Evangelista nalakip sa Vogue 100. Samtang sa Balita Special, aton padayon na istoryahan ang rason ko niya, the best ang Pinoy moms. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilogabahin sang Western Visayas. Karong adlaw Huwebes, Nobyembre 28, tuig 2019. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabatu. kag Aksyon Boy Duran. Sa aton na balita sa lakat sang panahon. Wala pa man nakasulod sa Philippine Area of Responsibility, nag-aapekto na ang nga severe tropical storm Kamuri sa pila ka bahin sang pungsod. Sa alas 4 kayo na sang agang update sa pag-asa. Katapusan nga nakita ng bagyo sa kalayon nga 1,510 kilometros na sidlangan sang Visayas. Malapit na ini nga mangin typhoon bangod sa dala sini nga kabaskog sang hangin nga naglambot sa 110 kilometros por hora malapit sa sentro kapag madlos nga 135 kilometros por hora. Mahuyang nang hulag sini sa ramin na nakatundan sa kadasigon nga 10 kilometros por hora. Posible sa Domingo pa magasunod sa par ang bagyo matapos naghuyang ang sini nga dalagan. Wala man gin kakas ang pag-asa ang posibilidad nga magaigo ang bagyo sa Eastern Luzon. Magadala sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan, pagpanaguob kag pagpangilat ang ini nga trough ang bagyo sa Visayas, Caraga, Northern Mindanao kag Zamboanga Peninsula. Ang mga balita lokal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Aton pa. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasanligan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon.
Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang akon nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:21. Oras ginadulong sa kaalawan sa Capsule. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sang mga balita lokal, nakatuman ang Hava Pension House sa mga pagsulundan na ginasaad sa National Building Code. Ini ang ginpahayag ni Office of the Building Official Officer in Charge, Engineer Nestor Velas, matapos nga nasunog ang pension house na nagresulta sa kamatayon sang 6 ka mga tao sa Nobyembre 26. Sunog kay Velas, antes pa natabo ang sunog, ilan na una na inspeksyon ng pension house ang Setyembre tuig 2019, kag wala sila sa may nakitaan nga kakulangan o paglapas sa National Building Code. Duha pa ni Velas, comply ang pension house sa minimum requirements ng NBC, kaangay sang structural stability, electrical safety, mechanical safety, fire exit, kag iban pa. Ginaabi-abi ni Velas ang palayag ni Mayor Villo Lunardia nga magtukod siyang task force nga magatutok sa investigasyon sa sunog kang ila talatapan ang isa sa mga miyembro. Sine. As far sa OBO nga pag-inspection, wala sa may nakita nga mga mga pagkakulang abi, no. As to the minimum requirements, no, nagakomply sa Si OBO Officer in Charge, Engineer Nestor Velas, sa interview ng Action, Dale Salazar. Magasapol si Bacolod City Mayor Evelio Linardia, upod ang Bureau of Fire Protection, Bacolod City Police Office, Office of the Building Official, kag iban pa para talakan ng investigasyon sa nasunog nga Hava Pension House. Sunog kay Linardia, hindi siniluyag maghatag konklusyon nga ginaligar may lapses ang tagdumalahan sang pension house, kag luyag sini nga una patapuson ang maid-id nga investigasyon sa ang otoridad. Sunog kay Linardia, ang insidente ang magaserbing nga leksyon sa tanan nga dapat i-review, kag regular nga magpatigan sang fire drill, kag hibaluon ang evacuation plan sa isa ka lugar nga ginatiniran. Nangabay ang alkalde sa publiko nga sa tion nga mag-check-in sa hotel, dapat hibaluon kung diin ang fire exit sang building. Nagsuwestyon si Linardia sa BFP nga dapat kuntani mayara sila sa evacuation plan sang tanang nga building sa Bacolod. Ginatagan man sang credit ni Linardia ang bumbero kag volunteers nga nagresponder sa sunog kag ang nag-rescue sa mga nakaluwas.
Sa duga paginaton nga balita lokal, ginatugyan na lamang ni Bacolod Mayor Evelio Junior Diaz sa Department of Interior and Local Government o kung DILG ang pagdesisyon kung bala tugutan ang mga vendors nga magbaligya sa Dalan Rizal sa Bacolod Public Plaza kaya mga sidewalk vendors sa downtown area. Sa press conference kahapon nga adlaw ginpahayag ni Junior Diaz sa tiyon nga magsugot ang DILG sa pangabay sa mga vendors, iya gina-target nga ang sidewalk vendors ang ipahamtang sa plaza o kung sa Bacolod Old City Hall. Suno sa alkalde, iya iga-follow up sa DILG ang ilagi na pangayong nga opinyon angot sa pangabay sa mga magagmay nga mga negosyante. Una na nga wala ginpaboran sang SP ang pangabay sa mga sidewalk vendors nga magbaligya sa downtown area kaya ang pagbaligya sa Dalan Rizal sa kada Christmas season bangod sa gin-issue sang DILG nga Memorandum Circular 2019-121 nga dapat kakason ang mga illegal structures kag obstruction sa pampubliko nga dalan base man sa mando ni Presidente Rodrigo Duterte. This is subject to the ILG's interpretation or implementation. Even I propose to the Vice Mayor kag sa ibahan nga kung pwede ang Old City Hall nga grounds ihatag sa vendors sa December lang niya. Sa dugang balita lokal, gin-turnover sang iFresh ang masobra 2,500 kilos sa nagkalain-laing nga expired meat sa Task Force Butagoy sa Purok Kalong-Kalong, Barangay Singkang Airport, Syudad sang Bacolod, kahapon adlaw, Nobyembre 27. Sunod kay Task Force Butagoy Head Martin Pinaga, voluntaryo nga gin-turnover sang kompanya nga distributor sa imported meat sa Bacolod sa Task Force ang 2,589 kilos sa expired meat sang manok, baboy kag iban pa. Ang mga boxes sang karne ang may expiration date nga July 13, 2018 kag October 11, 2019. Ang expired meat ang pagadalon sa sanitary landfill sang syudad sa Barangay Felisa kag igalubong para masiguro nga hindi iniliwat nga mabaligya. Nanawagan si Pinaga sa iban pa kompanya nga magpakig-angot sa ila kag isunander sa tion nga mayara sila sa expired meat. Nagpasiguro si Pinaga nga padayon ang ila inspeksyon labi na sa mga imported meat bangod man sa pamahog sang African swine fever o kon ASF virus. Bali expired meat ni siya. Bali ipa-turnover na lang nila kay expired meat. Bali sila nang supply sa mga meat sa mga pure gold. Si Task Force Butagoy Head Martin Pinaga sa interview ni Aksyon Dale Salazar. Ginpanawagan naman ni Vice Governor Jeffrey Ferrer sa mga hog raisers kag pork producers sa Luzon kag mga probinsyang apektado sang African swine fever o kon ASF virus nga sundo na ipatuman nga ordinansa sa Negros Occidental nga nagadumili sa pagpasulod sang pork kag pork products sa probinsya. Ini kasunod sa pagpirma sa ASF Prevention Ordinance kag resolusyon nga nagadeklarar sa Negros Occidental bilang ASF-free province ang Nobyembre 26. Panawagan man ni Ferrer sa manigranse nga magbakal sang baboy sa mga local swine producers kag pork products nga ginaprodukto sa Negros sagud masiguro nga ini ang hilway sa ASF. Dugang pa sang Vice Gobernador, madamo sang dalagko kakilala nga negosyante sa probinsya nagpangabay kay Governor Eugenio C. Lacson nga magpasulod sang pork kag pork products sa probinsya. Apang suno kay Ferrer, luyag sang gobernador nga hugto ng kampanya agud maproteksyonan ang 6 bilyones pesos nga industriya sang baboy. Ang Negros Occidental sa Lebaluan among nagapangunang backyard hog producer sa pungsod. Mabakal kita, although nga diardi sa ordinance, provincial ordinance, nga hindi anay magpasulod sang coming from the outside mga baboy. But we have these local producers, swine producers, i-patronize ta ang local producers. Si Vice Governor Jeffrey Ferrer. Final na nga naaprubahan sa sangguniang panalawigan ng masobra 4.2 bilyones pesos nga general funds ang Negros Occidental para sa 2020, kalakip ng 121.9 milyones pesos nga pondo para sa Economic Enterprise Development Department. Una ang ginpresentar ni SP Committee on Finance and Appropriation Chairman Romel de Bolgado ang 2020 proposed annual budget sa ikaduha nga pagbasa antes ginduso sa third kag final reading. Sunod kay BC Gobernador Jeffrey Ferrer, wala man sa mainit nga diskusyon sa 5 ka adlaw nga budget deliberation, bangod na sabat man sa mga department kag division heads ang mga palamangkutanon agot sa ila ginpropose nga budget. Dugang pa ni Ferrer, 202 milyones pesos o kon 5.04% ang saka sang budget sa 2020 ikumpara sa 4 bilyones pesos subong nga tuig.
So, ang general fund na budget, 4,203,893,683 pesos. Kason may budget magkita sa economic enterprise nga mga 121 million siya plus. CSP Committee on Finance and Appropriation Chairman Romel Divulgado. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:29 sa ato nun mga ka-aksyon nga nagaproblema sa mabukol nga retubo sa inyo nga lawas, sis na nagkontumor, hindi na padugaya, hindi pagpabayi para nga hindi na magmalignant. Maginom ang Santon Plus Server Capsule makatunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santon Plus hindi matubuan sang mga bukol, cyst kag iban pa nga mga balatian. Garantisado, may alibyo. Mabakal sa mabutika, tag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa Medala Nernais at tubalan sa gate sa Paglawam Sports Complex. Tabuk sinayara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pakita lang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Kagang Sandon Blog sa online sa www.kalusuganyan.ph o hindi ka rin magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Kag para naman sa complete management sa iyong mga liver detox, ang may detoxifying compound nga managatinlo sang atong dugo kag atay. Ini man may yara sang active ingredients, phytochemicals, kag antioxidants nga pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to ang mabakal sa online kag pwede deliver sa inyo pulayan pinagi sa www.kalusuganyan.ph kag Kalusuganyan Facebook page. Mga atleta kag bisita nga madakpan nagausar sang vape pagadakpon man. Samtang isa ka high school teacher ginaimbestigar bangod sang pagpakita sang pornographic video sa iyang klase. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Reports, first portion. Aksyon Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huli. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Balita Evening Edition.
Firing line. Aksyon, firing line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon, Night Patrol. Ang mighty ako ng vitamin hormone ging classify nga may therapeutic effect. Amo na kabisan ang aton mga medical doctors rekomendado ining napulo ka pesos lang kada sa soft gels ni available sa mabutika malapit lang sa inyo lugar. Bisita dira libre nga aton nga medical check-up upod sa aton nga medical doctors gamit ang standard nga pamaagi sang konsultasyon. Ang 7 building sa Medalan, Lacson, kilid lang sa DHL, lapit lang sa Burgos, Lacson. Aksyon, Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time la 7:37, detalye sang mga balita nasyonal. Pagadakpon sang Philippine National Police ang mga dumulong atleta kag bisita nga madakpan nga nagausar sang vape o kon e-cigarette sa pampubliko nga lugar. Sunod kay PNP Officer in Charge Lieutenant General Archie Gamboa, ang kapulisan ang may jurisdiction sa mga foreigners nga sa Pilipinas kag sarang ang mga ini nga dakpon sa tiyon nga maglapas sa kinapatuman nga mga lahi. Ginpatag ni Gamboa ang vaping ban nga ginmando ni Presidente Rodrigo Duterte ang nabase ini sa Tobacco Regulatory Act kag Clean Air Act nga manginbasihan para dakpon ang mga magalapas. Karon nga semana nagdangat sa 243 ka mga persona na dakpan sang PNP nga naglapas ang vaping ban apang silang ginhiluay man malapos ang ginkumpiskar ang ilang electronic cigarettes. Gininsiste ni Senator Panfilo Lacson nga ang 75 bilyones pesos nga insertion sa Kamara ang nagapadelay para maaprubahan ang 2019 national budget. Ini ang reaksyon sa senador matapos ginbasol sa Senado sang pila ka mga mamalidha ang kapalpakan sa pag-host sa Pilipinas sa 30th SEA Games. Sulo kay Lacson, tama ini kalayo sa kamatuoran tungod kay hibalo ang tanan nga sadtong sa idalumpas ang liderato ni Anig House Speaker Gloria Macapagal Arroyo, na-delay ang pondo bangod nga sa pihak nga ginratipikahan na sang duha ka panalgan sa Kongreso ang BICAM report apang ginpasulod pa ang 75 bilyones pesos nga insertion. Dugang pa ni Lacson nga ang Kamara dapat basulon sang delay tungod kun wala na issue ang insertions, wala kun tani isang problema sa pagpasar sang pondo. Sa dugang nga mga balita, ginaimbestigahan sa karon sang Department of Education ang report nga may isa ka high school teacher sa probinsya sang Iloilo. Ang ginaligar nagpakita sang pornographic video sa science class. Ang lalaki nga teacher gikan sa Pili National High School sa Banwa sang Ahoy, ang ginaligar nagpalantaw sa grade 10 students sang video nga may tigulo
Girls Guide to 21st Century Sex. Sunod kay DepEd Iloilo Division Superintendent Dorel Bermejo, may team na nga gintugyanan nga amo ang magatutok sa kontrobersiya kag nagmando sa school principal nga magsumeter sang incident report. Sa statement sang DepEd, nagpasiguro ang ahensya sa publiko nga ila tutukan ini nga isyu sang patas kag main objective. Sunod sa DepEd, seryoso ang ahensya sa magpatuman sang pulisa para masiguro ang inaproteksyonan ang mga estudyante sa child abuse kag mapangapinan ang ila kinamatarong kag dignidad. Sa latest information nga ato nabaton nga ining manunudlo ang nagsumeter na sang iya sining letter of resignation apang ang DepEd nagpahayag nga magapadayon sa gyapon ang ila nga investigasyon. Gina-insister ni Marinduque Representative Lord Alan Velasco nga klaro ang istoryahanay nila ni House Speaker Alan Peter Cayetano sa term sharing sa speakership. Nagapati si Velasco nga makapungko siya bilang House Speaker pagkatapos ng 6 kabulang nga termino ni Cayetano. Apang ginpahayag sang kongresista nga yara sa desisyon sang iya makaupod kung ibulot siya bilang House Speaker sa nabilin nga 21 kabulang nga termino. Hindi man sigurado ang kongresista kung mag-intra si Presidente Rodrigo Duterte o kung si Davao City Mayor Sara Duterte Carpio. Una nga nagwa nga maghimo hindi madayon ang term sharing bangod sa mataas nga trust kag approval ratings ni Cayetano. Lusot na sa House Committees on Government Reorganization kag Overseas Workers Affairs ang inaduso nga pagtukod sang ahensya para sa mga overseas Filipino workers nga isa sa mga prioridad sang administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte. Sunod kay Albay Representative Joey Salceda, pagkatawag nini nga Department of Filipino Overseas and Foreign Employment, bangod hindi lamang ini para sa OFWs kundi sa tanan nga Pinoy nga yadto sa iban nga pungsod. Duha pa ni Salceda nga kalakip sa kliyente sa pagkatukuron nga ahensya, amo ang OFWs nga yadto sa abroad, OFWs nga nakabalik na sa Pilipinas, pamilya sang mga OFWs kag tanan nga Pinoy nga yara sa iban nga pungsod. Ang Philippine Overseas Employment Administration ang mangin central body sa pagkatukuron nga ahensya, bagod may nagakaigo na sila nga ibalo sa mga obligasyon. Nagsobra sa billion peso mark ang revenue collection sa anong ka Land Transportation Office Regional Offices sa bulan sa Oktubre subong nga tuig. Sunod sa Department of Transportation, ini kasunod sa gindoso ni LTO Chief Assistant Secretary Edgar Galvante nga technology driven sa transaksyon sa ahensya. Sa bulig sang panugyan ni Transportation Secretary Arthur Tugade na siguro ang mas systematic, matawhay kag mas madasig nga pagproseso sa mga transaksyon sa ahensya. Ang mga LTO Regional Office nga nagsobra sa billion peso mark ang revenue collection among National Capital Region East nga may 3.06 bilyones pesos, National Capital Region West nga may 2.7 bilyones pesos, Regional Office 3 nga may 2.68 bilyones pesos, Regional Office 4A nga may 2.65 bilyones pesos, Regional Office 7 nga may 1.6 bilyones pesos kag Regional Office 6 nga may 1.2 bilyones pesos. Sunod sa DOTR, ang dako nga kita sa LTO Regional Office, ang isa ka indikasyon nga epektibo ang ginapatuman nga kampanya sang ahensya. Aksyon Radio Philippines Standard Time, na 7:42. Sa ato naman habon pampaligo, Santon Plus. Nagapakinis ang kutis, ginagahatag alibyo sa punggod, kag pikas-pikas sa imo nga guya. Inang mga itong nga siko, itong nga tuhod, itong nga ilok, Santon Plus. Affordable price, kag mabakalaton online. www.kalusuganyan.ph. Hindi ka na magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Kag para naman sa aton mga ka-aksyon, nabudlayan kabala sa pagpamuhin, delikado gid ina. Bangod posible tapikan ikaw sa balatian niya colon cancer. Gani rin ang solusyon sa aton colon, kag panguntra sa problema sa constipation o kanang kabudlayan sa pagpamuhin. Tinloan niya colon, pinagi sa pag another quality products ng life epektibong resulta ay kombinar ang pag-inom sang super vitamin D3. Ang mga balita international, sports, showbiz, balita negosyo, kag balita espesyal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition.
sanligan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong ang kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Kagang Mighty C, ang alkaline yung vitamin C sa problema natin sa allergies, may mataas din ang antihistamine properties. Ginapanubo ang histamine level sa inyong alawas para mag-control ang allergies. Sa mga ayo, makatong-katong sa inyong panit, mag-Mighty C na ang alkaline yung vitamin C, marami ini sa tanan nga sa isang skin diseases. Para sa mas epektibo nga kombinasyon, mag-inom sang Mighty C, kag Santon Plus, herbal capsule, kag mabakal ini online, pagi sa www.kalusuganyan.ph o magbisita lang sa Kalusugan Yan Facebook page.
Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 7:49 Italia sang Balita International. Nagatingwa sa karon ng mga rescuers alin sa nagkalilain nga pungsod nga magpangita sa mga survivors sa natabo nga mabasgog nga linog nga nagigo sa Albania nga nagresulta sang 28 ka patay kag 650 nga nagkalasamaran. Gamit ang mga sniffer dogs, ginausoy karon sa mga rescue teams alin sa Italy, Greece, Romania, France, Switzerland, Turkey, Serbia, Croatia, Montenegro, North Macedonia kag Israel ang mga nagkalatipag nga mga building akong establishmento mga isa ka ora akong isa ka adlaw pagkatapos sang magnitude 6.4 nga linog. Masako man karon ang pagpangita sa mga Italian firefighters sa 6 ka tawo ang pahayag na dula sa net district sang Doors sa din nagtipag ang isa ka 4-story building. Nagpadala naman sa ang Kosovo sa ilas nga police unit sa Albania agud magbulig sa pagpabilin sang kalinong kagatawhayan sa amo nga pungsod. Kag sa ato naman nga Balita Entertainment Action Boy, congratulations to Miss Heart Evangelista. My friend. Pau ni gali apelyido. Boyfriend. Nuno ka, ha? Yes, friend gid man ka mo na, diba? Correct. Tawi kay si mo Tito Boy. Tito Boy. Na, Amanong boy. Amanong lang. Manong lang. Do na realize yung mangguro nga do hindi man gid layo ay inyong age. Ilayo gid sa layo. Layo gid tane. Pero at least gid manong ilang correct. Tagalog mo. Ha? Tagalog mo. Oo. Ang nga pala dog Action Boy, umpaw gali no. Umpaw ko. Umpaw ko. Ay kulang ko. Kulang ko, sorry. Umpaw ko. Ano mo umpaw mo? Oo. Umpaw ko. Umpaw na dapat mo. Umpaw ko na siya. Umpaw ko. Ang pamilya na tagiya na sa mga barrio fiesta restaurants bala. Okay. Ilang business ang family. Tiya, malagning yung mga ginamos guro nga barrio fiesta ay no. Basta restaurants, ang ambal ko na si mo restaurants. Okay, basta may ginamos. Meron na ginamos. Ang tawag ng lagaw kasi sa mall sa reclamation area. Kasang umpaw na yan. Kulang lang ko. Umpaw ko, gali. Kinakita ko. Kasi mag-print out mo. Hindi, wala din makabutang. Nakita ko na sa Instagram. Kaya mo na iya nga, may family siya nga ginatagya. Pero ako nakita ang kuhaw. Umpaw lang ito. Tapos ang iyang ngalan si basta, na siya. Okay. Si, kung ano ngalan niya, si ngalan ginahar niya. Basta may Marie na siya, di ba? Kay Man Action Boy, nalakip siya sa Vogue 100. Ang Vogue 100 Action Boy, actually Vogue ni siya, magazine. Pero nalakip siya sa Vogue 100. Okay. Kay ang sabi mo kalimutan na? Yes, Action Boy. Kay ano ni siya mong ang Vogue, yan ka do ka international wala. Ang Vogue 100 kuno Action Boy, mga accurate list of distinctive creative voices kuno. Do mga artista, musicians, mga athletes, tinadala siya Action Boy. Kag super happy, gid siya. Siyempre, sino umambi, di ba? Hindi malipay, nga madala ka sa... Ikaw lipay ka para siya? Of course. Good. Lipay ko para siya. Tingala kami nga, 100 na kami. Lugway pa kami na 100? Huwag ka muna Eden? Wala. Kasad. 100 na ginagin mo. Ano ba mo mandala? Sige lang pala. Kaya mas sa 500. Sa 500, may pag-ikaw. Bisan, wala na gulo sang kuko. Alakalain. Sige lang. Sa mga influencer, guro ni sila na? Yes, mga mo ni Action Boy. Matamat na kami ni Action Sa Philippines daw si Hart nang dadala? Siya man lang napabalita, the Action Boy. Kaya may nakabutan tayo, aside from Heart, Dorel, ay, akasad. Wala ako nadala. Pero sige lang. Basi sa daso, no? Mga year, ano naman? May mo man sa aton, yung mga magazines. Action Vogue. May mo sa aton. Vogue, gali Action Boy. May mo sa aton nga magazines, tapos untagid ko mo niya sa magpililian. Aton, lagi na, di mo pa kami pagdaloon. Idusok ko na yan. Dalan nyo si Dorel. Di ba, Action Boy, Vogue, ato niya, Who Vogue. Dala ka dahil number 1. Correct? Kaya nag-number 1 ko yan. May mo ito naguro award sa ating Christmas party ay. Who Vogue Award. Ako nga number 1, hindi pwede si Action Felix. Sige. Siya, number 2 ka lang Correct? Balita sa sports. Ginpahayag sa Philippine Sea Games Organizing Committee kon Fish Joke nga nasulbar na ang mga bagay nga una sa tugin reklamo sa mga dumuluong athletes sa 30th Southeast Asian Games. Ginpahayag sa Fish Joke Chief Operating Officer Ramon Zuzara, gintalakay na ang tarang isyo kagin abangayo sa mga atleta kalakip na ang problema sa pagkaon kag nasulbar na ang mga ini. Depensa sang Fish Joke official, madamo gid man sa mga adjustments antes formal nga magasugod ang isa ka event.
Una nga ginreklamo sang football team sa Singapore, Thailand, Cambodia, Timor-Leste kag Myanmar ang problema sa transportasyon, accommodation kag pagkaon. Apilar ni Susara sa media nga ihatag atensyon sa mga positibo nga bagay kag hindi sa mga problema sa hosting sa pungsod sa SEA Games. Paatag sini hindi lang dapat tutukan ang mga nauna nga problema sa Rizal Memorial Sports Complex. Handa na kag maayo na ang sports facilities pareho sang Binyan Complex, Muntinlupa Sports Complex, New Clark City kag World Trade Center. Para naman kay Philippine Olympic Committee President Abraham Tolentino, dapat suportahan sang media ang atleta sang pungsod pagi sa pag-report sa mga positibo nga bagay. Kag sa ato naman, balita negosyo, ginpahayag sang Department of Transportation o kung DOTR nga natapos ng construction sang Malalag Port sa Davao del Sur. Sunod sa DOTR, 100% na kompleto ang construction sa mga pantalan. Bangod diri mahimo na nga magamit sa mga Davaoenyo ang ginakabi ikatatlo sa mga nagapanguna nga International Maritime Gateway sa pungsod. Ginpasiguro sang DOTR nga nagpaidalom ang pantalan sa komprehensibo nga rehabilitasyon. Kadakip sa maginkayo sa pantalan, ang construction sang RCU Wharf, access trestle, kag backup area lakip ng lighting system. Sunod pa sa DOTR, ginapaabot nga magabulig ang rehabilitasyon sini sa pagtinad sang ekonomiya sang probinsya. Pila sa mga nagapanguna nga cargo, ang iagi sa Malalag Port among steel products, mga salakyan, heavy equipment kag kalamay. Samtang sa ato naman nga currency exchange rate, as of November 28, 2019, ang US dollar 50 pesos kag 80 sentimos. Balita Espesyal! Alright! Energy, Action Boy! Happy Thursday! Thursday kag, kuha na lang kita ang Dorel, 27 days before Christmas. 27 na gid lang yan. 27 na lang gid, kadlaw. Kag 34 days before New Year. Magambal ka, blado, wala ka lang kudigo sa kilid. Wala ko daw. Wala gid man gali. Natural na siya. Duga mo wala rin. Ang ato nga, 34 days. Legend, yung gagamwa mo. Nami ako sa, wala na lang. Diba? Correct. Nakagrabe ka gid Action Boy, ka-talented. Dami ko na-learn sa mo. Thank you so much. Special child ya mo. Special child. Perfect. Ang importante, special ka Action Boy. Always and forever. Always and forever. Kasi lang itong sports vlog nagabalita. Bilang kasi ni kuha niya. Dapat ang media kuno magtutok sa kuha niya. Dapat suportahan sa media ang atleta sa pungsod paagi sa pag-report sa mga positibo nga bagay. Wala na problema, basta positibo lang yang inyong ibahimuon man eh. Correct. Kung negatibo lang alam. Pero Action Boy, make clarifications. Bala Action Boy, ang chef sang ito lang kikiam. Si Chef Bruce, nalipat ko sa apelyido niya. Kagabi nakita ko sa report. Hambalya, it's not kikiam daw. And I'm so, ano man gani. Sure. Doon na ako ka Action Boy. Kaya ako nga, hindi man gito. Sa akong di pang lang Action Boy. Doon hindi man siya kikiam. Kaya kikiam gagmay. Ano to galit ko na Action Boy? Chicken nga doka chicken hotdog. Basta may something ano siya kuno. Pero hindi to siya kikiam. Diba? Kay gambal do kikiam mo? Kabalo ka naman. Panilo na pati. Okay, syempre, amor to na pabalita mo. Tinaga-clarify kagabi ang chef na naghimo si to Action Boy. Nga, it looked like kikiam lang. It looked like kikiam lang ko, no? Pero, it's not kikiam. It's chicken. Nga ginaling. Nga ginimo hotdog. Correct? Gali? Yes. Dapat makatilaw. Tapos na kayo basi. Doon po ko nakita. Saan mo na eh? Saan mo na? Oo. Basi sa filter, pag ito ba sa camera, kabalo ka naman. Intra sa SEA Games mo. Oo, intra ka tani. Kung nag-intra ka rin mo intrahan. Tari na katilang sa kikiam nga chicken. Kikiam nga chicken. Pero hindi ko tiyak chicken. May tawag siya Action Boy. May term siya actually. Do ka chicken nalipat lang ko. Di ka do ka dasig lang sa pag saya interview. Di nakabalikid ko kay kikiam daan. Kikiam mo. Ginusisa ko gudya kong kikiam. Pero itlog wala katurag siya nagabati nga. Tani quick lang. Wala na Action Boy. Basta siguro timingan tong itlog. Sige, kabay pa. Basi ka man ako naman nila na sulban na mga problema, yes. mga bagay. Tama tama Action Boy. Kita mo to agapon ang ilang buffet ba na 24/7. Gani for tapos ang ilang 24 hours pa. Ang buffet na 24 hours. 24/7 gani. Yes. You can eat anytime. Yes. Gusto mo yung gutom ka, kadto ka lang to. Kadto ka lang. Tapos ang ilang space, do ka lang Action Boy, maka-occupy 1,000 ka mga tao. Very good. Tapos may mga may mga warnings, may mga allergens, allergy ka bisa, kung ano man dahil mo allergy. Naman na siya. Okay? Okay. Anyway,
Anyway, wala na oras. oh my gosh. Wala, sige lang. Pero yung nagawin ng Action Boy, karing mga, ang reason, nga, the best ni Jama Pinoy Mams. Tapos, ang rin sa mga Action Boy. So, ang Action Boy, ang sugpon, di ba, dumduman ko gapon, kung gamaoy ka, niya ka, kanta-kantaan. Pero kung hindi ka dyan pamahipos, bakulon ka. Di ba? The best ni Jama. Nakagi ka na Lucy Seta. Nasa puno gidita, bla? Wala ka la. Sa puno. Kagi ka na, kaya ka na. Ang bata nalipat lang po. Nalipat lang ako siya. Ako nalalo si Ana ko ni mother sa. Mangkotong ko lang siya bikaroon. Kaya basta sang gamay pa katabla. Meron. Sige, ano pinakakuan mo nga penalty? Ano pinakasakit? Ginbakol ko Action Boy. Bakol? Asin bakol? Gidya? Oo. Kaya naligo kami to sa baklang sang lube? Hindi, ang nipis-nipis na blush ko, kapamilya kasang Madre Cacao. Di ba, sakit-sakit na kung punta niya na Black Boy. Hindi ikog pagi. Ay, sakit pag in-Action Boy. Sige lang, baka nasa sabong. Pag bako, Action Boy, nagtingog kung may karton ang buli. Butangan karton. Yan mo na. Nagtingog, aging kakasang karton, aging bakol pag-ed, diba? Kala. Isahan mo pas mama mo, ha? Ikaw, Action Boy, anong pinakalala mo nga doon? Balbal eh. Balbal. Amo man lang ginang maanihin mo sa parents. Alang kaya bitayon kaged, suli. Huwag niya sa amon niya. True. Magbitay sa amon niya, tadlong na hindi na suli. Hindi suli. Tadlong ya. Suli, itiil lang yung mga ginabit. Pero ako sa una, yung mag-Pinas, sa mga nablos, kaya sulod sa ako, Alis, sulod siya. Teka, ginawa mo na Action Boy. Ang butaga ginawa mo rin, buhay mas nasa sumo. Kalain. So, ari next Action Boy, do sa godness Action Boy magpretend nga kadlaw pero sa down sa lamisa ginalusi ka nag Action Boy. Di ba? Ano si puno gato. Ano na yaman? Amo na. Kaya ka lang yan si Puga turuno nagaliw lang malo. Pahiri na kay gahudlot. Kilayo. Ano kalain. Di ba? Relate ka Action Boy. Ano na kay mama mo? Medyo lang. Amo na pinagamay lang din ako si Gahudlot si pon mo? Wala din ako pa. Lain to nga mga pasaway, guro. Sige. So, tapos, next Action Boy, mamba, pag ina siya, nang tanlungon mo ko ba, dugay ka na wala ka tilaw bakol sakon. Ano ko na mga ginikana Action Boy. Ikaw Action Boy, kagi mo bakol si Renz? Hindi ko kalipat ko. Lipat ka? Lipat ka manggali ako pa. Di ba? Mo na siya Action Boy. Wala, so far daw wala ko kagi bakol. Aking lang. Yes. So, sige Action Boy, amo lang na, di ba? Hasta lang ko sa tayada, hasta lang ko sa taya. Wala, pero wala gigato pa. Karon. Buwas naman. Karon. Wala na. Kagi, guro sang job street ay. Ay, nakilala sa job street. Manny Pacquiao. Mata mo, tas-tas ka mo. Siling mo. Mas ikaw patampuyo mo. Bago siya magbalos. Pero Action Boy, lain man ang way ba lang pag sang parents sa ato, disiplina. Pero kabalog ito in the end, para lagi na sa ato. Meron pa na disiplina, bay nga ng may mga, sa mga Amerikano, yun daw, ganyan, ginakuan lang may mga kuan ka na bala, may mga grounded ka. Grounded. Grounded ako ngayon, Char. Grounded ka. Di ako pinapalabas ng parents ko. Good morning, Jan Acosta. Feby Alvarez, good morning. Yes, ang reaction ba si Charles Magbanwa, si Jensen Haudines, June Mahinay, Alberto Aba, Bia Jonathan, good morning, kay E.R. Celis Grijaldo, kay Ederica Fort, OTTG Action Boy, good morning, mga manong. Kay Nonoy Tajones, kay si Rosenet Paul Salado. And happy birthday sa tanan yung may birthday sa mga adlaw, November 28, 2019. Sa amon to may migo to si Jomar, birthday Asubo. Apelido, Jomar. Ha? Nalipat ka naman. Jomar Garcia. Garcia. Makapos-hapos sa pedo. Malimtan mo pa? Munduduan ko na itungod Garcia. Jomar Garcia. Correct. Sige. Balik kita mag-action sa Action Hotline. Action Art tayo hopon ang inyo naman rin News Team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon, Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio.
Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Ako si Mrs. Mercedita Manahiro sang Pagdugi Dumangas. 60 na ang edad ko subong. Sus ginapukaw ko na iyang bana ko katatlo hasta maaga. Nga nagasakit akong kilid. Damak mo tatlo ang doktor ko bala. Okay. Insugid ko sa kay Dr. Alba. Ang ginhatag niya nga bulong sa akon, Life Extension Vitamin D3. In 3 times a day ko. Sa kaluoy sang mahal nga Diyos, sa isa kasi mana nga inom ko, nakuha gid ang sakit ka ako nga kilid. Proven ang tested ko gid na yang Life Extension Vitamin D3. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Kang para sa libreng medical check-up o po ng mga medical doctors, magkadto lang sa Life Extension Clinic sa GA Esteban Building, Lacson Street, Bacolod City. Umagang-umagay nakasungkit ka ng barya sa singit-singit ng sofa. Bariyang nakalikalikod sa secret bulsa. Mamiso tiglimang nawali sa ilalim ng mesa. Pag nahanap ang baryang limot na, feeling bariyamanin ka! Lalo pa with Breakfast McSavers. Ang Manila Broadcasting Company.